Sa aton pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, executive order para sa mga LSIs nga hindi na pagpaidalong pa sa quarantine, nadiho na sa Bacolod Emergency Operations Center. Apat ka mga local government units may aplikasyon para sa moratorium sa pagbaton sa LSIs kag ROF sa probinsya. Sa balita national, health sector, ikatatlo sa nakakuha sang mataas nga budget sa 2021. United Nations nagtanyag sang bulig para hindi malapas ang tawhanon nga kinamatarong sa implementasyon sang anti-terrorism law. Sa balita international, UK, ginabisuhan ang mga persona nga may serious allergies nga hindi magpapakuna sang Pfizer vaccine. Sa balita sa sports, Barangay Hinebra, ginkilala bilang PBA 2020 champion, LA Tenorio nakuha ang MVP. Sa balita entertainment, Johnny Depp nag-file sa apelasyon sa Court of Appeal sa London. May kangtanan sa legasyon nga napagsakit sang iya sini anay asawa. Samtang sa balita espesyal, mga dapat beloon sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Disyembre 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Maka-eksperyensya sa maulanon nga panahon ang pila ka mga lugar sa Luzon bangod sa low pressure area. Ang LPA ang uli nga nakitaan sa kalayoon nga 25 kilometros sang nabagat na naminan sang Alabat, Quezon. Sa karon sunod sa pag-asa, magamay pang tsansa nga mangin isa ni Kabagyo. Bangod sa epekto sang LPA, maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya kag Pangasinan. Magalumon man nga kalangitan kag mauyang nga pag-ulan ang maeksperiensyahan sa Batanes kag Babuyan Islands dala sang hangin amihan. Samtang ang temperatura matyaga naman sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:51 kay na sang aga, magatunod man la 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sang latunay. May arak man latunay sa balay nga hindi madiparahan. Mirasol, good morning man. Action Bon, Action Eden ko na. Thank you so much sa pagpamati. June Marie Radok, good morning. Also mga ka-Energy Fans Club watching Facebook Live dito sa La Castellana. God bless and stay safe. Thank you so much. And of course, kay Ma'am Christine Villalobos, thank you so much sa pag-monitor. Sir Alex Monteza, pudpuron gid ko no. Ang balita. Dupulburon. Lizar Samurillo, good morning. Watching from Barangay Taculing. Thank you so much. And of course, still watching, Ma'am Gracia Harata Horvidalia. Thank you so much. Kagate, syempre, sa ato sinima kaksyon ng maninoy ko danay, Captain Joseph Catolina, dira sa Banwa sang Ibi Magalona siya. Kumpare ni One Ball. Kumpare ni One Ball, kumpare yaman si Major Romeo Vargas ang Himamaylan City, kumpare ya pagid. Si grabe pagid yung kumpare pagid nila si Maninoy Jerry. Grabe no. Kita na ko ni Maninoy mo sa malo, mo sa plan. Ginambala niya ko gani sa diin ta kagani. Sa diin ta kagani na ano? Hindi mo masag na. Hambal ko kay kabalo ka Maninoy, kadamo sang gusto nga magmaninoy sa imo nalipatan mo nako. Subong patinan mo na mayo kay permita ka ginatamyaw daan. Mamati na to siya Action Boy. Good. Sa kaya Vista Dance, good morning man. Damo di sa ginapag-grito si Chisel, Matt, Daniel, kag Jean, kag kay Cheza. Hinubaan, Purok, Kasaghan, Saghaw, Barangay Puok Vista. Sige.
Sa kay Michael John Season, good morning man. Sa kay Kagawad Melchor Barauca Rumbinas. Kag Griliog lang great happy birthday kuno sa ila barangay secretary nga si Ma'am Carlene Lasalita. Oy, Happy birthday, happy Ma'am birthday, Carlene Lasalita, sang barangay secretary sang barangay 1 dira sa may Hinubaan, no? Happy birthday gid sa imo. Sa kuan gali kay may feeding program guro to si kuano. Si Maninoy Si One Maninoy Ball. One Ball may feeding program sa mga sa mga abandoned Wow, children. iba talaga nga akon Maninoy. Magabot siya gani kakita. Wala ka to kakita atong daw ang bata niya nagahatag mga relief goods dito sa Amerika ha, sa Amerika. Wow. Singanan nga Grabe, suon ko ba? ang ginapanghatag nila nga relief goods daw damo pa kung mag-grocery ta mo. Grabe ba, Hindi ka grocery ta, may mga bitbit ang muna, plastic. Ilang yung ginapanghatag lang mga, dato sobra ka pa na grocery. Do tracking. Dire ko na ako magpuli sila mo muna himuon nila di. Yes, With Aksyon God Eden bless and Aksyon you. Dorel. Thank you so much. Of course, danay kay Sir RG Mira sang LTO dira sa my Robinsons. Good morning. Kuno greet niya lang Sir Joseph Danoy man nga naga-monitor. Thank you, sir. Kadto ko da sa imo. Kaya sa basta LTO gani kanday pare Ruben na kuan Yes. na tampos. Maninoy no? ko man na. Maninoy mo man ay Of sus course, ang LTO. Maninoy Ruben. Ang head sang LTO dire Maninoy Oo, man. sinulay niya din, hindi ko Maninoy. Sige, standby sa mga balita lokal. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, nakadiho na ako naka-draft na ang Bacolod Emergency Operations Center sa proposed executive order nga nagatuyo nga hindi na pagpaidalom sa facility quarantine kag i-swab test ang mga locally stranded individuals sa LSI nga magpauli sa Bacolod kung mayara na sila sa negative nga RT-PCR test sa sulod sa 3 kadlaw kon 72 oras. Sa press conference, ginpahayag ni City Administrator M. Ang draft ang ipaidalong pa sa review sa Bacolod City Legal Office. Ginpahatag ni Ang nga karon nga bulan sang Disyembre, yara na lamang sa single digit ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod nga kalabanan mga authorized persons outside the residence kag LSIs. Suno kay Ang sa tion nga ini ang madayon, ang LSI nga mag-aabot sa airport ang pwede na makapauli diretso sa ilang balay kag mag-home quarantine. Ginklaro sa City Administrator nga ang syudad ang may nagakaigo man nga test kits. Ginaduso naman sa Bacolod Emergency Operations Center ang moratorium sa pagpauli sa mga locally stranded individuals o LSIs. Umpisa naman sa Desyembre 21 tubtob Enero 3, 2021. Sa press conference, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ilan na nasumiter ang pangabay sa Regional Interagency Task Force kung nagahulat sang approval. Sunod kay Sorongon, ining temprano nga pahibalo para sa mga LSI para ilang maplanuhan ang ilang biyahe in advance. Sa tion nga maaprubahan ang pangabay, wala na sang LSI nga mag-aabot sa among mga petsa. Ginpatag man ni Sorongon, kinahanglan sang syudad nga ma-rehabilitate ang mga pasilidad, kagatagan man sang tion nga makapahuway ang mga healthcare workers para makapreparar sa tuig 2021. Ginpatag ni ang sa karon nga polisa nga na-require lamang sang swab test ng mga persona nga halin sa luwas sang Region 6. Apat ka mga local government units sa Negros Occidental ang may nakapending application sa Regional Interagency Task Force para sa moratorium sa pagbaton sang locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa record ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Sefard Gerard Caelian, ini nga mga LGUs amo ang Kawayan, Calatrava, Manapla kag Hinubaan. Suno kay Caelian, ginahulat pa ang pag-aprobar sang RIATF sa amo nga application.
Ginpresentar man ni Kaelian ang mga moratorium nga una naaprubahan. Ini mo ang Ilog halin Disyembre 20 tubtob Enero 3, La Carlota Disyembre 22 tubtob Enero 2, Disyembre 22 Ocon Pontevedra Disyembre 22 tubtob Enero 5, Sagay, Nobyembre 26 tubtob Disyembre 10, kag kabuusan nga Negros Occidental, Disyembre 24, 25, 31, kag Enero 1, tuig 2021. Naglambot naman sa 38,231 ka mga locally stranded individuals, returning OFWs, overseas Filipino workers, kag migratory sugarcane workers ang nag-abot sa Negros Occidental. Ining datos nga gipresentar ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zifar Gerhard Kaelian humalin Marso 30 tubtob Desyembre 8. Ining ginalakipan sang 9,193 ka mga ROFs kag OFWs, LSIs gikan sa Manila kag Cebu nga naglambot sa 25,902 kag MSWs halin sa Antique, Aklan kag Negros Oriental nga naglambot naman sa 3,136. Suno kay Kaelian, ang Desyembre 1 tubtob 8 among semana nga may pinakadamo nga nagabot nga LSIs kag ROF sa Negros Occidental nga naglabot naman sa 3,071. Dugang pa ni Kaelian, ginalauman na ang pagdamo pa sa magapauli sa probinsya bangod man sa holiday season. So, ang nag-abot naman sang December 1 to 8 nga LSI, no, mga 2,000 sa sinilang Disyembre nagdako ang aton pag-abot. Sang 1 to 8 lang 2,443. And the ROF is 628. So by December 8 days pa lang may arrivals na kita nga mga 3,071 kay mga Negrense. Si Dr. Zifar Gerhard Kaelian. Samtang gina-consolidate pa sa DSSD Bacolod ang listahan nga ginsumeter sa mga barangay sa syudad angot sa kadamuon sa mga gin-lockdown nga pamilya umpisa September 11 nga makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda. Sa idalom sang Bayanihan 2 ang pamilya nga mayara sang COVID-19 positive kag naapektuhan sang lockdown sa sulod sang kapin 14 dias ang makabaton sang ayuda lakip man ang katupad balay nga na sealed off. Ginihemplo ni DSSD Head Pasita Tero nga makabaton man sang ayuda ang pamilya nga gin-lockdown sang September 1 nga naglawig tubtob September 14 bangod covered sila sa gihapon sang September 11 nga petsa. Padayon sa karon nagasinulod ang listahan sa mga barangay angot sa mga pamilya nga gin-lockdown sa talatapan sang DSSD. Duha pa ni Tero, ang sangguniang panlungsod ang kinahanglan pa nga magpasar sang resolusyon angot dire kag kinahanglan pa nga aprubahan sang Bacolod Emergency Operations Center. Sa iban pa nga balita lokal, ginpa-recall naman sa Provincial Legal Office ang Certificate of No Pending Case ni Anay Provincial Treasurer Nilda Generoso bangod sa investigasyon batok sa iya. Anyway, kang tanan sa questionable nga pagpagwa sa mga dokumento halin sa Provincial Treasurer's Office sa Kapitolyo Provincial. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nag-umpisa na ang preliminary investigation kay Generoso agod ibaloon kung ini ang may administrative liability bangod sa natabo. Dugang pa ni Nelias, on hold man ang tanan nga mga benepisyo ni Generoso samtang wala pa mapagwa ang resulta sang investigasyon. Nobyembre 26 alas 7 sang gabi isang masaksihan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang job order casual nga nagapagwa sa mga dokumento halin sa PTO nga ginalakipan sang summary of receipts kag collection reports tubtub tuig 2016. Ini nga mga dokumento ang inkustodiya sang Provincial Safety and Security Division kag magaserbe bilang ebidensya kung may pasakaan sang kaso. Si Generoso ang nagretiro sa tong Desyembre 1 sininga tuig. May command responsibility man ang pwede under na sa opisina at may proper procedure man ang for the disposal of public documents. Kasi among opinion tag sa among at first glance sa pagdagtaw namon sa mga documents, public documents to yung office of the provincial treasurer ng mga collection and deposit reports. Si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. 146 ka mga Bacolod noon ang benepisyaryo sang Sustainable Livelihood Program sang Department of Social Services and Development sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay DSSD Head Pasita Tero, 112 ang benepisyaryo sang Tricycad samtang 34 naman ang makabaton sang Rolling Store. Gin-turnover ni Mayor Revilio Yunardia, City Administrator M. Ang kag ni Tero ang unang batch sa mga benepisyaryo ay nakipan sang 63 ka mga Tricycad kag 15 ka mga Rolling Stores kahapon sang hapon.
Sa Disyembre 11 naman, patagyuno ng pag-turnover sa ikaduha nga batch sa mga beneficiaryo nga nakipan sang 49 ka mga tricycle drivers kag 19 ang makabaton sang rolling stores. Sunod kay Tero, ang barangay amo ang nag-identify sa mga beneficiaryo sa sining programa. Nagpirma ang mga beneficiaryo sa kasugtanan nga nagapromesa nga hindi nila pag-ibaligya ang tricycle kag rolling store nga ginhatag sang gobyerno. Wala naman sang kasiguraduhan nga hindi na magbalik sa Negros Occidental ang mga badyaw nga ginpapauli sa Mindanao. Iningin pa ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zifar Gerhard Kaelian. Sunod kay Kaelian, may kinamatarong man ang mga badyaw sa pagbiyahe sa iban nga lugar bangod nga magkabig ini bilang mga nomads of the sea nga masami nagabiyahe sa kaisang baruto kag nagapangabuhi paagi naman sa traditional free diving. Dugang pa ni Kaelian, wala na sa mga badyaw sa Negros Occidental base man sa pagpangusisa sa social workers sa mga local government units, magluwas lamang sa mga nakapangasawa o kung nakapamana sang taga Negros kag diri na nagpangabuhi. Nagligan nga si Mana 136 ka mga badyaw ang inbuligan sang gobyerno probensyal kag LGU sang Sagay kag Victorias para makapauli sa ila sini nga lugar. 105 sa mga ini ang nagpauli sa Zamboanga, 24 sa Basilan kag 7 naman sa Sulu. Hindi ko kita mapasalig, hindi sila magbalik next year, no? Generous ang mga taga-Negros, no? So, hindi ko ka-assure, no? Wala kita assurance nga mabalik sila, and then may right to travel muna sila kasi mga nomad sila, no? So, under the Constitution, they have the right to travel. Hindi na sila mapunggan o kung magkatundi sila for whatever purpose they may intend. Si Dr. Zifar Gerhard Kaelian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19.
Sige, good morning na sa kay Raydan Velasco. Wow, good morning kano Aksyon Radio and thank you, Sir Boy. Kay kuha ano siya, confirm bala sa FB? Ako gin-confirm ko man siya. Gin-confirm ko na. Kao mo man? Kagabi. Okay. Sa kay Teresita Quinto, good morning man sa imo. Ma-Earl. MJ Minerva, good morning, Miss Eden and Sir Boy from Abada Sky. Yes, kay Tito Ricky Minerva, thank you so much for watching. Okay, sige. Sa kay amigo natin Andy Delgado dira sa Japan, kay Mary Ann, good morning dira sa inyo. Yasa Kate Cardones, sa kay Homa Lumena, Rose Wenner dira sa Germany, good morning. Kay amigo naton Mr. John Chong, kay Kathy, no? Sang Maninoy. Task Force Kasanag, no? Good morning. Good morning, Maninoy John Chong. Yes, and Merry Christmas. Yes, we wish you virtual ba ako na Aksyon Boy ang pangaruling subong. Virtual? Susugudan ko na. Sige po, di ta ka makaruling ta kali virtual karuling ta. Te ang kuan niya ang bayad niya ilaya, mababayad. Bayad. Obligado, hindi pwede lang love gift. Bayad gid siya. Gcash lang 09. Para lang Aksyon Boy virtual to virtual through internet. Pwede ko na maka-virtual caroling ta, no? Maninoy, one ball. Pwede ko ka-virtual caroling. Ano gusto mo nga kanta? Mga, ano ba yung mga kanta? Basahin mo yung mga sa may bahay. Hindi man, depende na sa may taripa. May taripa. Depende ko ano kanta. Kung mga bulubudlay gani. Mahal-mahal. Ano kung mga dollars. Kung mga dollars, yung mga kantahon mo na yan. Mga kamalokas ang kuhan. Though they know it's Christmas. Hindi. Hindi ka na yan. Though they know it's Christmas time. Galaya. Hindi ko familiar gila isang title. Hindi kay kanta na title. sa una sang I think the US group, mga sa US para sa I think Africa. Para sa Africa bala. Kundi may ara man yung USA for Africa, hindi We Are the World. May ara pa ito na Christmas yan nga para sa Africa. Grabe, no? Significant. Kaya mo na ganun isa sang linya that though they know that it's Christmas time at all. Wow, grabe. Naka-touching. Di ba? Kay Ma'am Vanessa Mayo, pagid Ma'am, mas pwede ko ka-verse na malusian. Hindi ko di karoon. Virtual caroling. Comment down below if okay. Wow. Kaya ma-prepare ako. Bungga. Sa kay Kagawad Mira Polidario, good morning dara sa imo Kagamad. Sang barangay Pahanokoy. Hello. Sige, si Ma'am Vanessa Mayo. Erwin Gonzalez, good morning man. Jeanette Delino. Good morning dara sa BJMP Handumanan District Jail. Yes. Sa kay Weng Morales, good morning man. Si Jeanette Gilia, sige lang tawagan ko lang ni siya karon. Ay may pamangkot to siya. Dennis Varona, ganda pala ni Eden. Small things. Ay, tagal na. Ganda pala ni Eden. Tagal na. Ano ka ba? Ba't ngayon mo lang nalaman? Bagal siguro katanaw. Veronica Santillan Manukan, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado. Kay Rodely Gumayan, good morning man. Sige. Kay Jason Alegria, good morning. Greetings sa Tupulupandan, Barangay Palaka. Palaka. Oo, Palaka Norte. Kay Kagawad Arnel Kapanarihan. Kag sa Engalia family. Thank you and God bless. Thank you man. Wilson Tejedor. Good morning. Good morning man kay John Evelyn Tomakin Brose. Watching from Sipalay City. Thank you so much, Sir Lito Dayap. Good morning, man. Gamonitor lang ko ng work from home. Sa punta tayo. Concepcion Rodriguez, good morning. Lani Mitokwa, good morning, man. Happy birthday lang ko no kay Nanay Purita sa Tampalon, Kabankalan. Ay, Purit, morning. Happy birthday, Purit. Si Purita. Gani. Happy birthday, Nanay! Nanay Purit. I-greet pa kita naton karon sa Radio Action Boy. Kaya basi gano'n siya. Ilista mo na. Kaya basi malipatan mo. May ballpen ka na. Ara, ballpen na gina. May No. stock to di, ya. Nanay Purit. Belen Salaw, good morning man sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw. Kamang pagpamati dira. Try. Happy Merry Christmas dira sa imo. Kabala na ang magtawag-tawag sa Tomas Bronyola, good morning man. Ate sige, standby na sa mga balita nasyonal.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikita. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ang health sector amo ay ikatatlo sa nakakuha sang mataas nga alokasyon sa idalom sang ginaduso nga 4.5 trilyon pesos nga national budget sa 2021. Kasunod nga Pilipinas padayon nagatingwa sa pag-away sa impact sa COVID-19 pandemic. Sa datos sa ginhatag sang Office ni Senate Finance Panel Chairperson Sani Angara, ang health sector may 287.47 bilyones pesos nga pondo o kon budget sa ginaprobahan nga Bicameral Committee Report. Ini ang ginalakipan sang pondo para sa DOH, PhilHealth kapag bakal sang COVID-19 vaccines. Una ginpahag ni Angara nga ang BICAM nagaproba sang 72.5 bilyones pesos sa regular kag unprogrammed funds para sa magbakal sang COVID-19 vaccines, storage kag distribution sa 2021. Ginako naman sa spokesman sa Department of the Interior and Local Government nga may delay sa pag-release ng sweldo para sa mga contact tracers nga gin-deploy agud mag-assist sa government response batok sa COVID-19 pandemic. Sunod kay DILG spokesman kag Undersecretary Jonathan Malaya, nasolba naman ang mga issue kag ginpahayag nga ang delay tungod sa hindi makumpleto nga dokumento sa mga contact tracers. Paathag di Malaya, ang contact tracers ang dapat mayara sang land bank account, BRR registration, daily time record kag certificate of attendance para makuha ang ila sweldo sa husto nga oras. Ginindulgar naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga nagtanyag sang bulig ang United Nations. Agud masiguro nga ang implementing rules and regulations ang anti-terrorism law hindi maglapas sa tawhanon nga kinamatarong. Sa Philippine Human Rights Summit, ginpasalamatan ni Guevara ang UN sa pagtanyag sang technical assistance. Samtang ginklaro ni Guevara nga wala ini nagkahulugan ng UN, may nakitaan nga kinanglan insaktuhon sa kaundan sang IRR. Una diri madamo nga grupo ang nagpabutyag sang kabalaka nga mahimo gamiton sang gobyerno ang lahi para tapdaon ang mga kritiko. Ginpahag naman ni Dangerous Drugs Board Chairman Catalino Cuy nga dako ang epekto sang global pandemic sa mga sindikato sang droga nga napilitan nga maglaylo sa karona. Apang nakita ni Cuy nga dako ang tsansa nga liwat magbalik ang operasyon kung ang masunod nga administrasyon hindi pagtutukan ang anti-narcotic campaign sang Duterte administration. Sunod kay Cuy, pinakamaayo kung ang masunod nga liderato may pareho nga prioridad nga mahatag sa anti-illegal drug campaign tungod dako ang tsansa nga magbalik ang operasyon sa mga sindikato sa droga kung maghatag sang kumpiyansa. Ginaduso naman sang duha ka mga lidha nga palawigon tubtob masunod nga tuig ang appropriations sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act kag ang 2020 General Appropriations Act. Sulod kay House Committee on Appropriations Chairperson Eric Yap, dapat tun-an sang Kamara ang pagpalawig sang Bayanihan 2 tubtob Marso tuig 2021. Sa bahin naman ni Senator Sani Angara, ginaduso sini ang pagpalawig sang Bayanihan 2 tubtob sa Hunyo tuig 2021. Sa masunod nga tuig na patigayunon ang hearing angot sa impeachment complaint bato kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen matapos nga masobra isa na lamang kasemanang nabilin kag mag-adjourn na ang sesyon sang Kongreso. Sunod kay Deputy Speaker Rufus Rodriguez, kulang na sang oras bangod mag-recess na ang Kongreso sa Desyembre 18. Ang Kongreso mag-resume sang sesyon sa Enero 18 tuig 2021. Dugang pa ni Rodriguez matapos ginfile ang impeachment complaint sa House Secretary General, i-refer ini sa kay House Speaker Lord Alan Velasco. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, naglambot na sa 444,164 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang dugang nga 1,387 ka kaso. Ang Batangas amo amay madamo nga bag-o nga kaso ng COVID-19 nga may 71, ginsundan sa Quezon City nga may 70, Davao del Norte nga may 64.
Benguet nga may 59, kag Quezon nga may 57. 156 ang bagong recovers nga nagdala sa kabilugan nga 408,942 kag 7 ang bagong nga napatay nga nagdala tanan sa kabilugan nga 8,677 sang death toll. Ang Pilipinas may 26,545 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Action Radio Philippines. Good morning kay Raymark Estares, subong man kay Helen Montaño, hambal ni John Ray de Suyo Rocha. Ako wala gid gin confirm ni Gandang Eden. Actually, sang nabasa ko imo nga message, nga comment kay nagin check ko dahil wala ka man nag-friend request. Sino so wala na? ka sang may confirm. Sino na? Si John Ray de Suyo Rocha. Wala siya okay. nag-friend request so wala ko may i-confirm. Kami yan ni Kuan, ni RR. Okay na. Okay na ko. Okay daw, December pa kami friend. Galing tanaw ko sa akon nga friends, ang mga friends mo na bla. Oo. December pa kami nag-friends, iya? December man subong. Sang nagligad pa bla? Nga Ang December? mga una. Una pa nagligad December. pag nga December. Oo. Grabe Hindi ba? sa mga December, sa nagligad pag nga December. Grabe. Bugay na kami galing nga friends niya. Ay na. Amo, no. Wala yan lang guro na ano. Wala guro ma. Yes, of course. Diba, tingala siguro nga wala ako sang wala sa makita nga post ko. Wala mo Oh, post wala man mo. siya ga-post mo. Sige lang kay Hulmo na ang iya story akon tsura. Charot lang. Kay Salvi Gatilogo, good morning man. Of course, Ma'am Evelyn Nepomuceno and President's mom, Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Thank you so much. Sige. Si Rowena May Martinez Merimonte na laktawan nimo live from Singapore. Sabi ko na ano na kayo. Ang family Tagwan kano Martinez, Yanson Garcia nga gamati sa barangay Caridad, Bago City o taga Bago pangadaan yung laktawan mo. Kaya bako taga ikaw gina mabasa kay ikaw taga ka, Bago. correct ka. Din ka na to? Dila ka na kay sa Ma'am Salvi Gatilogo Liwat. Sa watching live from Hinubaan. Akada ka nag-start, no? Raymart Estares, Panay, Helen Montano. Sa dalom pa, sa dalom. Ay, gani. nag-comment siya, Biliwat. Evelyn Nepomuceno, of course, good morning. Sige, go Kay Leo Talaban, good morning. Sala Castellana. Yes. Jocelyn Libon Despojo, good morning man. Of course, Sir Joseph Danoy. Ako ni saging greet kay na ni Sir RJ Mira dira sa LTO. Thank you so much. Teresita Zaragoza, good morning man. And of course, Tito Fred and Tita Nancy dira sa May. Kabalo na ka muna. Sa may Island Green. Isla Verde. Oo. Green Island. And of course, kay Tito
Tito... Sino gani pangalan ni Tita Telma man? Joel pag hindi. Joel! Galing! Nalipat. Oh my gosh. I have been so... lipat kasing lanson? may short-term memory gap ako. Lipat kasing lanson? Oo, si Tito Joel, nagalipat na mag-kudkod. Siya ang kudkod na? Oo, kakapoy na lang siya mag-kudkod doon. Pero si Telma ang nagaluto. Ay, Perfect. Thank you so kung much. Kung makakadto ka mo ito ni Atty. Dagane, kag ni Ems dito sa Isla Verde, padalaan mo kami di lanson na mula mo si Telma. Kung kabati, subong si Tita Telma. Na siya pamatigid. Good. Dalon mo nga na padalaan ako ha. Oo, sige Tapos pag abot kundi madugad pa kami paabot, hindi bugnaw na, hindi to nyo anesin nyo balay ka mo pagdulong sa akon. Pwede, samtang nagibihay kami, ipton ko na sa ilong ko. Sa ilong ko. Para init. Yung monod yung Duran. Hindi man, para init, ma-preserve siya Balaction Boy, ang init. Ay, ako na siya. Sakto man, alaman ko. Ay, kaalam. Very good. Ito malagsahon, ina nga mga, kuha ng imo, mga research. Oo, hinton ata gina Sige, standby na sa aton nga mga dugang nga mga balita. So, Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman mga ka-aksyon bala, mga problema sa mabukol-bukol sa inyong alawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi, para hindi Sa detalye na sa Balita International, ginabisuhan sang medicine regulator sa Britain ng mga pumuluyo nga mayara sang allergy nga hindi magpabakuna sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine matapos duha ka mga tawong in-report nga may allergic reaction. Madumduman, Martes na nag-umpis ang Britain sang mass vaccination kundiin gin-prioridad ang mga seniors kag frontline workers. Sunod kay National Health Service Medical Director Stephen Powys, duha ka NHS workers ang may anaphylactoid reaction matapos na bakunahan. Sunod sa Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency, magapatigayin sila sa investigasyon sa buligman sang mismo kompanya kundi naghalin ang vaccine. Ang MHRA ang una nga nag-aproba sang vaccine nga gin-develop sang BioNTech ag Pfizer, samtang padayon naman gina-assess sang US Food and Drug Administration kag European Medicine Agency ang ila sini mga dokumento. Ginanunsyo naman sa Cebu Pacific na magapatigayon sila sa 3-day piso fare sale. Sa statement sa Cebu Pacific, ang 1 peso one-way base fare, conveys fare seat sale, ang patiginon umpisa karon nga adlaw Disyembre 10, tubtob 12. Ang seat sale ang para sa tanan nga domestic ug international travels, umpisa naman Agosto 1, tubtob Nobyembre 30. Sunod kay Candice Iog, Vice President sa Cebu Pacific, sa pihak nga nagapadayon ang pandemya, dapat lamang nga maghatag sa gyapon sang regalo paagi sa pagpatigayon sang seat sale sa mga luyag maglagaw sa masunod nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 23 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 5 centimos.
Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nag-file sa apelasyon sa Court of Appeal sa London ang aktor nga si Johnny Depp kag nagalaom nga ti sulion Action Boy sang CA ang desisyon sang lower court angot naman sa iya Ligwaton lang guro. Oo, ligwaton. Oo. Ligwaton sang CA ang desisyon sang korte angot sa libel case nga gin-file batok sa pila ka mga journalist bangod nagpagwa sang article angot naman sa alegasyon man nga pagpanakit sa iya anay asawa nga si Amber Heard. Naibaluan ginpasakaan ni Depp Action Boys ang kaso nga libel ang The Sun's publisher matapos gintag nila ang aktor bilang wife beater. Oo. Sang 2018. Tigin pasakaan ni Depp sang kaso ang mother company sa nasambit nga newspaper nga mo ang News Group newspaper. Sa bulan sa Nobyembre, gin-dismiss ni Judge Justice Nicole ang kaso pabor sa correspondence matapos nga ginakabig nga substantially true ang nasulat man sa nasambit nga article. Ginmanduan ni Nicole si Depp nga maghatag man sa initial payment sa NGN nga £628,000 para sa illegal fees. Ginbulgar naman ni Depp nga bangod sa ruling sang korte, ginpa-resign siya sang Warner Brothers sa role sini sa Harry Potter spin-off franchise nga Fantastic Beasts. Okay. Si Johnny Depp, kilala ko na siya sa Pirates of the Caribbean. True, Pirates, Action Pirates of Boy. the Caribbean. Kuha man tamo man to. Lawig man to, Action Boy. Sequel man to, no? Sige, balita sa sports. Nagdaog ang Barangay Ginebra bilang PBA All-Filipino Champion matapos na pierde sa Game 5 sang Philippine Cup Finals ang TNT Tropang Giga sa score nga 82-78. Ang hinampang ipadagan sa AUF Sports Center sa Pampanga. Nagpanguna naman si Japet Aguilar matapos may yara ni siyang 32 puntos kagin kilala bilang best player of the game. Sanday LA, Tenorio kag Stanley Pringle ang nagbuligay man para makuha ang kampyonato nga katapusan pa nakuha sa Ginebra sa tuig 2007. Ginkilala naman si Tenorio bilang finals most valuable player kag ang award na pinakauna sini nga title sa sunod sang 14 katuig sa Professional Basketball League. Sa piyang kabahing gipangunahan naman anday Roger Pugoy, Simon Enciso kag Poy Eram ang Tropang Giga. Balita Espesyal! Alright, yes! Merry Christmas! 15 days to go sa aton sini mga ka-aksyon. And before anything else, Action Boy, no, greet ko lang. Merry Christmas man sa kay Rose Cabrera and family sang Barangay Canroma, Pontevedra. Yes. Tamayo, Olarte, Delfino family sa tanan nga taga-Purok Paghidait sa Tangob, of course. Kagawad Monico Prudente kag Ma'am Mercy and family sang Barangay Nanunga, Hinigaran. Hela family sang Barangay Kambaog, Hinigaran man. Kag kay Ma'am Nene, kay Sir Glenn kag Ruben Celiado didto man sa Hinigaran. Correct. Okay. Happy birthday anay kay John Rodel Ilon, brother ni Lisa Joy Ilon Amoroso. Yes, Si happy birthday. si John Rodel ara sa Barangay Sumag. Na Andy Saludares, good morning man. Siling ni Ma'am Vanessa Mayot, bawa ko daw kanamit sang Lanson How. Kamuha mag-food ang inyo topic da ginidlaw ko tuloy. Kutuloy. Tuloy. Abi ko tuloy ng isda. Tuloy isda, Abi ko ginidlaw kaya ko tuloy. pag food ang topic na idlaw sa tuloy. Tuloy. Nano man. Sige lang, okay lang. Ginidlaw ko tuloy. Oo, yes. Good morning. Kung pa food ti abi ko na tuloy lang Oo. isda lang namis na Connected man. sugba. Yes. Oh. Garagumo lang. Jin Varom, good morning man. Good morning, Action Boy. Greet na lang sa on air si Nanay Purit sa Kabankalan. Yes. Happy Nanay birthday, Purit. Nanay Purita. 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 Yung Purit mo. Happy birthday, Happy Nanay birthday. Purita. Sige. Okay. Action Boy, exciting ang ating sininga balita espesyal. Matuon kita, Danay. Of course, bago ta kadtoa kay ligad to ginatunan tama ng mga tradisyon naman yan sa iban nga pungsod sa Christmas. Mabalik kita diri sa Negros Occidental. Mga dapat hibaluon sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Pero unahon, Action Boy, ang cities ha. Mga cities, Oo. okay. Ang Negros Occidental is composed of 13 cities and 19 municipalities. So, Naglubudlay na sa mga timpo, no? Kasi ang timpo namon sa una, ang ginimemorize namon niya, anom lang ka city mo. Anom lang. Sa high school kami. Oo. Di mong 13 na. 13 na Action Boy. Amat-amat na. Okay? Alphabetical and of course, kadto ta. Sakay na. Makadto kita sa
Imogit. Akon nga hometown. Bago City! Bago City, Okay. Ang balda, kay balang ko na tanan niya, basta Good. bago. Ang Bago City Action Boy, may 24 ka mga barangay. Correct, gusto mo isa-isahon ko? Sige. Sige na. ko. Ay, hindi na. Sige. Well, memorize ko na. Of course, hindi ko kayo Imagine ko lang ang lugar lang muna. Hindi ko sa memorize kasi out of kundi ang lugar lang muna. Oo, mapin mo siya. Alin sa Talo, Kalumanggan, Poblasyon, Sampilit, Nag-Asad. Mala ko na yan. Nagdako gid ikaw sa Bago City. Yes. I know Bago City. And, okay. Kabalo ka, syempre kabalo ka. Mga kaaksyon, ang Bago City, ang ginatawag nga home of historical and natural treasures. Correct. Oo. Kay because na Action Boy, kuno sang sceneries ninyo, sang flora and fauna. Flora and fauna. Yes. May mga kwan kami daya bala, may mga ang dako na bala nga ano na bala? Nga bulak na bala? sunflower? Hindi. Ano? Ang ano gani ang pambansang bulaklak? Sampagita. Ay, hindi. Basta nalipat ko kung ano natawag. Ang biggest flower, ano natawag. Oo, mayroon na nakita ligad sa Bago City. Na, kag-Action Boy, kabalo ka bala. Kabalo ka gidi. Tinagong Paraiso. Amo na, Tinagong Paraiso. Hidden Paradise. Yes, perfect. Ang Bago City gali, naghalin sa pangalan nga halin sa pangalan sang puno, dira gali ninyo, Action Boy. Large tree called Bago. Bago tree. Or ang scientific name is Netum nemon. Aha. G-N-E-T. Pag-abot sa una sa mga nanghalinblas sa mga tabok, pag-abot nila along the riverbanks ng Bago, arad ang mga bago trees, bago-bago actually panawag na. Oo. Ang mga Action Boy, isa pagid sa ginhalinan sa shrub nga bago-bago. Oo. Kaya amo to kuno sa mga una, sa mga tiyempo pa, pag abot kuno nila, amo gina nag-welcome kuno sila Action Boy. From mga settlers kuno from Molo, Iloilo. Nan. Perfect. You are studying history of Bago City. Correct. Known man siya Action Boy, uli na develop na known man siya bilang boxing capital of the Philippines. Of course. Kay damo sang mga bagunhon nga boxingero Action Boy. Products dira. Isa ka na dira. Velasco, silver medalist Olympics. Oo. Roel Velasco, bronze medalist Olympics. Cantancio, isa na Olympian. Galido, mga Asian gold medalist na da. Correct. So, boxing capital of the Philippines, Mongga. And lastly, Action Boy, ang bago, makita ko no sa baybayon sang bago, sa bugos nga Pilipinas ang endangered Irrawaddy dolphin. Tatlo kuno ang Irrawaddy dolphin sa Bago, kag ang duha sinaara sa Guimaras kag Palawan. Correct. So ang tatlo ra gid sa Bago for the entire Philippines. Ang isa ako na. Ang isa ari. Dolphin. Perfect. Nakano, amphibian nga dolphin. Lives in the water and the land. Okay, from south kadto kita dalay sa north. Sakay na. Adto ta sa Cadiz City. Ang Cadiz City may 22 ka mga barangay. Kaga may ara. Ako anong motto sa Bago? Go Bago. Go Bago. Amo na. Sa Cadiz Action Boy, bilis Cadiz Ugyon Cadiz nun. Amo na Action Boy. Kag sang una gali Action Boy, may ginatawa, short-lived lang kuno, may ginhimo nga province of Negros del Norte. Oo, ara kami na. Kabot na. Kabot kami na. 1986. 86 of course. Oo. Sang simpo ni bagugid bala ang EDSA tapos ang EDSA Revolution. Pagtapos ito nahimo to sa nang may sa una kon Negros del Norte, Negros del Sur. Yes. May governor ba to sa Negros del Norte? Oo, lain-lain man. Galing kay abolish because unconstitutional connection boy. Pero ang Cadiz ang ginhimo nga capital sang North, Negros del Norte. Okay, good. Next direction boy, of course, kilala ang Cadiz sa Dinagsa Festival Action Boy nga ginahiwat last week of January. Santo Niño. Yes. Kag ang Cadiz Action Boy is known as the City of Wales. Okay. Bangod sang 1960 kuno Action Boy, madamo nga mga whales. Hindi bagis balyena. Balyena gali, sorry. Shark gali na. Mga balyena Action Boy nga ara na wash out sa mga
baybayon sang Cadiz. That's why butang siya, pangalanan siya nga City of Wales. Dira gyud connection boy sa may Cadiz Viejo na yon. Sa may malapit sa Hitalon River. Okay. Sa una sang Negros del Norte na mo pa to sa una ang timpo ni Armin Gustilo. Armin Gustilo na sa una nga time. Gustilo. I think na siya nagaling nag-governor bala mo or hindi sala ni si Kwan. Si Torco Jung kung ang bang governor sa Armin Gustilo. I think si Kwan to ya baby puy to yung nag-governor sa Negros del Norte. Sino mas tigulang sa inyo nga duwa? Este kulang ni si Torco mo na malipato na nisa. Kung hindi ko malipat I think it was baby puy. Oo, nga nag-governor. Ay, pero ang sa political leader gid at that time si Armin Gustilo wala sa pa dito sa na Northern Negros. So I think si baby puy to ang nagkuan. Baby Puy, bongga. Ang nag-governor. Oo, kag lastly Action Boy ang nabutang Kaya Cadiz, tapos ka na Cadiz? Wala pa. Sige. Ang Cadiz Action Boys ang July 1967 gininaugurahan bilang city. 1967. 1967. Oo. Pero napasar siya sa Congress June 17, 1967. Mulumangod siya sa bago. Ang bago yan, 1966 mo. Perfect. Bongga. February 19. Ano? 1966. Wow! Award. Dali yung sa Bago City. Pwede ka maging tourism officer. May sugpon ka sa Cadiz? Cadiz siya, City of Ugan, Wala na butang, Action Boy. Pero kung kita yun, syempre paglabay, ari na ako sa Cadiz. Kaya Ugana. Ugana. So ka namin sa mga Ugana. Yes. Sa ating kanina, mga bangkiruhan. Hindi ko kano. Basta, mas kadiin lang the Action Boy. May ara dasang uga. Ang next Action Boy, going north man Japon, sakay na. Kadto ta sa Escalante City, Action Boy. Ang Escalante may 21 ka mga barangay. Kagin kilala bilang one of the most cultivated regions in the mid-19th century. Kaysa ang Action Boy, tapos magtabok bala from other region pa Escalante. So may ara Cebu, specifically. Na-discover Action Boy, or pangalanan siya nga most cultivated region. Bangod man nga sa tong 1976 Action Boy, may team sa mga anthropology students nga nagkadto diri from Silliman University sila nga tapos nagkadto sila dito kag nag-reveal nga long time ago bago na-discover ko ng Escalante City, di ba Action Boy, pueblo pa kuno sang una. May mga presence na to kuno Action Boy sa mga tawo dito. Tungod nga may mga nakutkutan sila nga mga jars, mga bowls, Action Boy. Kaga na dito nila nahambal nga do sentro sang una sang trade and commerce. Ang Escalante. Yes, Action Boy. Uli naman na nagsyudar ang Escalante actually. Yes. Kay sang timpo na muna high school kami, hindi pa na sa city. Pero sa una ko Action Boy, kaagi pagidya nga ang Escalante ko gin-divide sa 2 municipalities pagid Action Boy. Amo na municipality of Escalante kag ang Toboso. Dira na bata. Ti subong duwa man na subong ka Gani, I mean palang Escalante gintunga, municipality of Escalante, Basta ang other parts sang Escalante ginhimo nga Toboso. mo to ang dako gid sa inyo Escalante. Toboso. Mo tani Toboso. Toboso taning biyak. Yes, correct Action Boy. Actually si Victor Bedonia kuno nga incumbent mayor sang Escalante, ang first mayor sang newly created town nga Toboso. Bidonia. Yes. Bidonia, correct. Sakto man. Okay, sakto na, correct na. Good. Okay na? Last na lang Action Boy sa last. Escalante. Daso naman din iba. Ang kilala pag Escalante Action Boy, of course, sa Escalante Massacre. Yes. Bangod ba natin sa mga militia, then strongman congressman, Armando Gustilo. Si Armin Gustilo mo na nambal ko yun na si Yes. Ang mayor at that time, I think si Mayor nipat ko sa Ang kabutang. Basta sa downfall sang Marcos regime, Action Boy. Next naman tama, Sige, next tour naman ha. Pero madumduman ko ng mayor da sa una at that time. Sige, okay? Good. So, inyong ipapatiyan mga ka-aksyon ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Action Reports o kung sa Action Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tayhopin. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.
serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.